Pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Radyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan na daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Tita? Ay, Paula, iha. Patawara ako nga subong na ako nakaangkon sa kahigayunan nga isugid ini sa imo. Oy, kuna mo, sinong tunay ko nga amay, tita? Sino? Wala ako makahibalo, iha. Tungod wala man nagsugid sa amo ng imo, Iloy. Ay, Paula, iha. Hindi ako gusto nga makita ka nga nagahibi. Apang wala ako sa mahimo, eh. Kinahanglan mo nga mahibalaan ang kamatuoran. Ginatugnawan ka pa bala? Ay, wala na. Madamol na katama ining ginasuksok ko. Sigurado ka? Pwede ba ako makakuha sang coat sa sulod? Kamu, hindi ba mga gusto ninyo ang mga mabugnaw nga panahon? Pero nga natulupangdan ko. Kalabanan sa inyo, madamol ang ginasuksok nga bayo. Para maanad ka mo sa disguise namon eh. Kuntani,
sina. Hindi makabatsyag sang tugnaw. Ay, abi mo. Handom ko gid nga maka-experience nga magligid-ligid sa snow halin sang bata pa ako. Amo bala? Kagusto ko nga maghimo sang snow nga angels kag castles. Hindi malayo nga matuman mong mga handom mo ngayon na. Bata ka pa. Sinong makapakot ha? Sa hindi lang mapaktan, makabiyahe ka pa kadto sa lugar nga madamo sa snow. Oo. Wala ako nagadula sang paglaom, Demon. Wala. Demon. Maipamangkot lang ako sa imo. Ano ina? Pila ng edad mo? Ikaw, mga pila sa banta mo ha? 25? Abi mo? 25 na ako kung tulokon. Base tungod ina sa pag-inom ko sang beer, sang isa pa ako kamortal. Ang matuod, 23 na ako sa nangin vampira ko. Ay, sorry. Kung amo, mga pila ka nakatuig nga nangin vampira? Malawig na. Tuman kalawig. Demon? Ano rin trabaho mo sang mortal ka pa? May pamilya ka pa bala? Hinarapin siya nga naghipos. Kag nagdalom ang iyaw na una. Isa ako kasoldado. Nakapakig-away ako sa Vietnam sa tuntuig 1968. Kapatay na nga ako na may. Abang buhi pa yang ako niloy sa nangin vampira ko. May mga utod ka pa? 3 ka magulang. Kag isa pagid nga nagadason sa akon. Ang bugos nila nga pagpati nga upod ako sa nagkalamatay sang panahon sang gera. Gani sa nagbalik ako 2 ka tuig matapos ako nga nangin vampira. Abi sa mga magulang ko kung deserter ako. Nga nagpalagyo ako sa akong katungdanan kay nagpanago. Ginkaugtan nila ako. Tungod sila tanan soldado man. Apang sang ginpatag ko silang tanan. Kung anong matuod nga natabo sa akon, ang dumdum nila kung nagbuang na ako. Ganigin pakita ko sa ilang akon mga bangkil. Anong natabo? Dito kag nagpati sila sa ginasugid ko. Kag wala ko nagbuang. Apang mas maayo na lang tani. Kung ginpapati ko na lang sila nga buang ako. O kung mas maayo nga ginpamatian ko na lang ang hambal ni Arlo. Nga imposible na nga makabalik ako sa daan ko nga kabuhi. Kag sa pamilya ko, pagkatapos nga naging vampira ko. Makaluluhi man siya. Ginhandom pa gani ako nga tiruhon sa mga utod ko eh. Ginkabig nila ako nga malaing nga dam ko para sa ila. Nangin bungol sila sa mga patag ko. Hindi ko sila mahimo nga sakiton. Nga hungod ako nga nagpalayo sa sulod sa 2 ka tuig. Agud nga mapakigbatuan ko ang akon kauhaw sa dugo. Sa sina, hindi ako basta na lang magsalakay sa mga tao para lang mabulong ang kauhaw ko sa dugo. Amoy na nga nagpalagyo ako. Nagpalayo ako. Kag wala na nagpakita sa ila bisan isa sa ila. Gani, amoy nang sabat ko sa mga pamangkot mo.
Wala na ako sa pamilya, Paula. Kag wala sa pamilya ang bisan sino nga ari diri sa shelter. Patay na kami tanan sa mata sa bugos nga kalibutan. May pamilya ka pa, Damon. Ha? May pamilya ka pa. Paano ka nakasiling sina? Hindi bala? Pamilya mo ang mga kaupod mo diri. Ginaprotektahan mo sila. Ginrisgo mo ang imo kabuhi para sa ila. Kabahin sila sa ngakong katungdanan. Wala ako sa pamilya. Kag hindi ko kinahanglan ang pamilya. Ari ako diri subong. Tungod wala ko sang patungdan sa ngakong tion. Apang kumataka na ako, mahalin man ako diri. Palalipasan ko lang inis ang oras ko. Pero... Soldado ako. Soldado ako sa mortal pa ako, Paula. Kaya mo lang yung naibalaan ko nga buhaton. Gada sa gintanyag sa ako ni Arlo ang trabaho ngayon ni. Ginbaton ko dayon. Pero kung magagita ko sang lain naman nga kalingawan, bayaan ko man ang lugar nga ini. Bayaan ko ang obra ko nga ini. Kinahanglan. Mabalik na ang pagkapagsik ko. Kinahanglan nga makalakat na ako liwat. Aragay! Aragay! Kasakit ang akon mga paa. Aragay! Kasakit gid. Samtang nga ginalakpa ko sa salog ang akon mga tiil. Daw nagalutaw ako sa akon sistema. Ay, labi na kay wala sa nga pinang akon mga dapa-dapa. Magluwas lang sa medyas. Ay, kabuklos ang salog. Apang hindi ako mag-ampo. Kani, mapadayon ako sa akong paglakat-lakat. Manguyapot lang ako sa mga pagkabutang diri nga ari sa kwarto ko. Ibilin kong wheelchair ko diri. Malakat-lakat ako pakadto sa unhan. Salamat! Nakalakat na ako sang amat-amat. Mga isa kadupa ng nalaktan ko. Halin sa ginbilinan ko sang akong wheelchair. Paula! Ano ba ang ginabuhat mo? Ay! Paula! Damon! May lang kay wala ako natumba. Kinahawiran ako ni Damon. Ano ka ba laman? Hindi ka ba makasalang nga maglakat nga isahanon? Nga ginapamilit mo gid ina. Ano ka? Masokista? Ginatinguhan ko lang nga makalakat na Hindi ako. pa gani mahimo. Kari ka. Kinakwat niya ako. Ibalik ko ikaw sa wheelchair mo. Oh, hara na. Nagapungko ko naliwat sa wheelchair mo. Salamat. Salamat kita. Nga, Paula, may katuan ka ba na? Nga nagadali kaging nga makalakat. Natakan ka na bala sang pagkasikaso sa imo diri?
sa mga vampira? O kung nahadlo ka gyapon nga ikaw ang buhaton na mo nga kalanon? Wala Apang kinahanglan ko lang nga mangin mabakod. Kag hindi na ako gusto nga magbalik pa sa mga kriminal. Batuan ko kamo. Hindi ninyo ako mahimo nga ibalik sa ila. Hindi! Paula, ano pala kinapanghimbal mo, ha? Sinong nagsiling sa imo nga ibalik ka namon sa ila? Amo ay nang ginsiling sang inyo, leader. Karon nga wala na ako sang pulos sa inyo. Ibalik na ninyo ako sa mga slayers. Kagpabayaan na lang nga patyon nila ako. Oh. Si Arlo? Hindi bagpatihi ang ginhambal niya. Paula, hindi ka namon pag-ibalik sa mga kriminal. Wala ina sa amon plano. Tukod kinahanglan ka namon. Anong buot mo, Silingon? Wala sa malaing matabo sa imo diri sa amon puder. Sa tiyon nga magpasugot ang imo amay. Hindi! Hindi siya. Kag hindi niya ina mahimo. Hindi ninyo siya ma-blackmail. Bisan pa nga pahugo ninyo siya nga patyon ako. Hindi niya ina mabuhat ang gusto ninyo nga matabo. Kinahanglan nga buhaton niya, Paula. Tungod kung hindi. Kung hindi ano? Hindi magkangilin si Arlo sa pagpatay sa imo. Hindi pagbuhaton ina ni Daddy ang gusto ninyo nga matabo. Kabuhi mo ang nakataya. Kaya sigurado nga buhaton niya ina. Patay na siya. Ano? Oo. Masubra isa na katuig nga patay siya. Kinpatay siya sa mga kriminal sang ginhandom niya nga ipalagyo ako. Patay na siya. Hindi. Patay na siya. Oh, shit! Shit, Kitimon! Oh, ba? 6'2"? Si Sixto. Tingala ko man nga akig katama si Arlo sa magwasa. Sa nasugata ko siya. Palpag lang plano niya nga wala pa nasuguran. Nakaibalo na bala si Fria? Oo. Paano siya nakaibalo? Paano? 6'2". Diyan subong si Fria. May gunsugo si Arlo sa iya. Ano? May pagkikitaan siya. Kagini ko masukid sa imo. Kung gusto mo nga may walaan, ikaw na lang ang magpamangkot sa iya. Sa nadumduman ko, ginsugid ko ang tanan kay tita. Sang adlaw mismo, na nagbalik ako sa paghambal. Apang, hugot ang paandam niya, nga hindi ako mag-ako o kung magpanugid sa kabisan sino nga vampira nga kaupo diri sa kota. Kaginako niya sa akon. Kung ano ang tuyo sa mga kaupod niya sa pagluwas sa akon. Pero ang hindi ko lang mahangpan, nga ang nagpasugot pati si Demon sa amo nga plano. Samtang bugos ang akon pagpati, nga maayo siya nga vampira. Nga hindi niya mahimo, nga gamito ng isa kawala sang hinalungo nga mortal. Para lang nga matuman ang handom sang iya grupo. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines.
Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito, gagin pasakop ni Valentin, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing.
goodbye. I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I'll be... Hindi naging kadto ko diri. Nakaibala ako. Nakaibala ako, Blanca. Bay, kinakos naman niya ako. Ay, kinahalukan niya ako sa bibig. Pagkadto sa liog. Kinakot niya ako. Miguelito. Dito kita sa kama. Dali. Nakahibala ako nga sala. Apang wala ko sang kaisog. Agad ka pungkan siya. Please, isambit ang manan ko. Isambit. Miguelito. Miguelito. Ba, aga na gali. Ba, si Blanca? Wala na siya diri sa tupad ko? Mabangon ako. Ano? Unay ka? May dutay nga papel nga natungtong sa lamesa sa kilid sa ngakong kama? Kuwaong ko ina. Are, asawan kong sulat ngayon. Hindi ko ikaw malimtan, Blanca. Uy, hindi. Anong buot sa lingon sini? Magwa ko. Pangitaon ko sa gwa si Blanca. Blanca? Blanca? Senyorito? Nanay Pitang? Sa di na si Blanca? Wala ko siya nakita. Alin pa kaina? Ano? Oh, Miguelito! Blanca! Blanca, sa din ka! Dito ako madiretso sa kwadras ng kabayo. Ara si Choy Valentin. Choy! Choy! Ato siya. Palapitan ko siya. Usisaon ko siya. Basi kung nakita niya si Blanca. Si Senyorita Blanca? Oo, Choy. Nakita mo ba siya? Eh, wala, senyorito. Wala mo siya nakita nga nagwa sa gate? Wala to. Ang nakita ko nga nagwa amo si Pitang. Ano? Apang ato si Nanay Pitang sa sulod ng balaya? Ha? Eh, paano natabo? Ipagwa ang kabayo, Choy. Malakat ako.
Nagpakuno-kuno si Blanca nga si Nanay Pitang para makahalin. Apa nga nga ginbayaan niya ako. Pagkatapos ang natabo sa amon kagabi, amo sining natabo. Oo nga, Blanca. Nga! Dito ako madiretso sa pantalan. Ha! Ha! Ho! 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 Animal. Wala nang yati? Hindi. Wala na si Blanca. Kag si Samuel. Hindi. Kiluiban niya ako? Kiluiban ako sa nga konsuod nga abyan? Sapat ka, Samuel? Sapat ka? Manawag ako dito sa kabayo. Makato ako sa higat sa baybay. Wala na. Hindi ko na makita ang yate. Hindi. Yan ang tabuin eh. Blanca! Blanca! Biya! Iha! Madamo gid salamat sa pagdulong mo nga luwas sa katalagman ng ako anak Ginoo. Mahimo ko bala may balaan ang ngalan mo? Siya si Samuel, Tito. Ano? Ba, hinali lang ang nagbagong hitsura ni Tito. Doakig siya. May problema ba na, Senyor Armando? Isa ka sa nagkidnap sa akong anak? Dakpon siya! Hindi! Blanca? Ginpalabagan mo siya. Hindi ka dapat ka maakig sa iya, Tito. Tungod ginsupak niyang mando ni Miguelito para mabalik lang kami diri. Kung matuod nga ginsupak niya kagustuhan sang magulang ko para madulong nga luwas ang anak mo kag kinablos, dapat mo no siya nga patawaron, Armando. Ay, si Jillian? Sige. Tugtan ko ikaw nga mabuhi. Tungod amoy ng gusto sa akong asawa. Papa, sino siya? Siyang bag-o mo nga mama, Iha. Matuod? Ikaw ang manginbag o ko nga mama? Oo. Kag sa inti madugay, may manghod ka na. Kuna mo, paginbulahan, Senyorita Jillian, siguraduhan ko nga makalambot sa utod mo ining maayo nga balita. Batunon ka pa bala niya matapos ining ginbuhat mo? Mahangpang gid niya pag-abot sang panahon. May gusto na ako nga ipahangop sa iya. Masugilanon kita karon. Sige. Ata, dali na ka mo. Masulod na kita sa balay. Wala sang ginbago ang tuog nga ini. Suno sa mga kabulig. Nag-abot man sila ni Tito Armando sa madasal nga adlaw.
Matapos kami nga ginkidnap ni Miguelito. Kag siya kuno ang nagdumalas ang asyenda, samtang wala ako. Kagkaina, naghambal si Tito nga amo na ining matabo. Nagpangayo man siya sang patawad sa pagtrato niya sa akon. Kag nagsiling pagid siya nga kung anong kinahanglan ko, ihatag niya. Nakibot gid ako sang hinali niya nga pagbago. Kag karon nga may bag-o na nga mama si Bea. Kag si Tito Armando nang nagadumala sa asyenda. Ano pa ang pulos ko diri? Maayong aga sa imo, Blanca. Maayong aga man. Mapungko ako sa tupad mo, ha? Aba, oo. Ginusugid sa ako ni Samuel ang tanan nga natabo. Nagapangayo ako sang pasaylo sa ginhimo sang utod ko. Ginsakit ka bala niya? Wala man. Nakahangop man ako kung nga nabuhat niya ato. Kag hindi lang ina pagpaminsara pa. Kuna mo, nga daw hindi ka malipayon nga nakapauli ka na. Amo na ako sinihalin pa sang una. Maayo nga tawang utod ko. Bisan nga kung kaisa, nagapadaso-daso siya. Mahimo nga wala niya dayon maako ang iya balatyagon. Pero kung isa ka bes, nga matag niyang iya kasing-kasing. Nagsala ka siguro sang imo pagpati? Wala sa nagpatunga sa amon sang utod mo. Pero kabay pa nga mahangpan mo siya. Ano man ang matabo, kung tani, mapensaran mo. Nga gusto lang namon kamo nga magmalipayon. Sige. Mabilin ko na ikaw, ha? Ay. Ato na siya. Ano palang puot niya silingon sa ginhambal niya? Ano? Wala na sang unod ang 2 ka botilya sang ilimnon sa atubang ko. Kapag wala sininadula ang ginabatsyag ko nga kahidlaw kay Blanca. Daw sa mabuang na ako. Bisan sa akong pagtulog siyang ginadamgo ko. Sabi ko na kung nakadtuan ko ng tanan nga impyerno dire sa duta. Wala pagali. Gusto gid magaling mapalaka si Nanay Pitang sa imo. Boy, ikaw? Ako matuod. May gana ka pang magpakita sa akon matapos sa ginbuhat mo? Ginbuhat ko lang ang gusto. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga abyanso na ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang kasaysay ni Miguelito, nga ginpasakop ni Valentin, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan,
Once, there was a love sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Malaman, patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Ato nang ako nanak. Kun amo, nagaplano si Jacob. Nga isawon liwat ang amon pamilya. Nga siya mismo nagguba sini. Apang ulihin na. Bangod si Jonar ang ginahigugma ko. Kanagpangako si Jonar ay ipakasal niya ako. Nakita ko sa bintana si Iking. Ang nagdulong sa mga gamit namon diri. Magwakwa. Mamangkot ako sa iya. Nagdulog ng kabayo niya? Ngaman, Magay. Mamangkot lang ako sa imo, Ano pala naman? Nakita mo pala si Jonar? Si Jonar? Oo, nakita ko siya. May kambal siya nga babae sa may bangka. Sino nga babae? Ang manghod pala ni Luisa. Ang asawa pala sa napatay nga si Ben. Ay, hindi gihapon ko maributay sa natabo, tayo Ben pala nga tao sa Ben. Pero nga nagikogit siya. Iking? Anong ilagin ang balans ang babae nga to? Ay, ambot nakalabay mo lang ko. Ang nabatian ko nga ginsiling ni Susan,
amo nga malakat sila ni Junar. Pareho sang ila plano sang una. Na, amo lang na. Kag anong siling ni Junar? Ay, wala man ko makabatik. Liti, naglabay man lang ko mo. And, nagadali abi si Sigward niya, makahalam siyang preska na ilamon mo. At sige, mage, muna kami Sigward, go! Ha! Ato na siya. Amo gali nga wala pa siya. Nagtabuay sila gali sang Susan nga ina. Kung amo, matudang nabatian ko nga ginahambalan ka ina sa mga babayi sa nagbakal ako sang tinapay sa bakery. Nahindambit nilang ngalan nga Susan nga ina. Nga kuno, nagadala. Kagang amay sa ginabusok niya. Amo si Junar. Ang wala sang puya nga Junar. May plano gali sila nga maglakat. Ginhatag ko sa iya ang tanan ko nga kinitaan. Talaga plano gali sila sang babae nga ato nga maglakat. Kagpaano ako? Matanga ako sa hangin? Hindi mo na mahimo sa akon, Junar. Hindi mo na mahimo sa akon. Nakabati ako sang tingog sa malayo. Malaaw-abi ako sa bintana. Dawala man. Kagabi pa ini kaayo. Alas 12 pa lang sang gabi. Mabalik na lang ako sa pagtulog Base kung ano lang tingog ang nabatian ko sa malayo. Sino'y na? Ako ini Luisa. Nga, Nay? Nakabati ako sang gahod sa idalom. Dali lang, Nay. Kay magwa ako. Maghalong ka, ha? Sino'y na? Ako ini Luisa. Uy, si tatay man ini. Anika, abang kumportahan. Nga, atay? Si Susan, babata na siguro siya. Kagin tawag ka ni nanay mo. Ha? Mabata na si Susan? Oo. Ate, oo. Malakat ako subong, tay. Dasiga. Oo, tay. Aragay, kasakit na gidnay. Agbayo pa. Magsaylo ka sa ibabaw. Dito ka sa imo kwarto. Hindi na ako makasarang nga magsaka dito, Nay. Diri na lang ako sa idalom. Ginsugat na ni tatay mo si Luisa. Kagason, nanawag na siya sang ambulansya. Nay! Ari na ako! Ay, salamat. Salamat kay Ari ka na, Luisa. Hindi na ako makahibalo sa buhaton ko.
Ara siya ho. Nagahigda siya sa habol kagin banig ko para sa iya. Hindi na ako makaulat sa ambulansya ng Luisa. Ay, kasalamat kay Ari ka na. Magwa na ang bata nang. Buligi ko na. Buligi ko. Anodlo ko na. Maluhod ako sa tupad mo para makita ko sa maayo ang bata. Kini ka magsagad sa singgit, Susan. Hindi na makabulig. Diyos ko, basi ko ano nang matabo sa manghod mo, Luisa. Ay, hindi ko na magwan ng kasakit. Mapatay na ko. Buligi ko nang. Nay, anong buhaton naton? Mas nakahibalo kasi nisa sa akon, Nay. Ay, Tiban, ang maayo pa. Maghalin ka dira. Nagapalamuti ka na ho. Basi kung una ka pa nga matumba kay Susan. Gani, ay oo, gali. Di nang ambulansya. Nagapakasto na sila. Sige, bantayan ko lang sila si Idalom. Nay, ubahan nanay nato si Susan. Ay, oo. Susan. Ara, wala nang masabad nga panapton. Hindi. Nakita ko na ang ulo sang bata. Ay, gusto ka, Susan. Hindi na lang kita maghulat sa ambulansya. Kaya nagadali na ginabagwa ang bata ngayon ni ho. Nagguan ang bata, Nay. Nagguan na siya. Ay, nakita ko ang duha ka kamot niya. Nakita ko ng duha niya kakamot kag duha ka tiil nga mga magagmay. Ay, Luisa, uyati lang ano yung bata, ha? Kaya iplastar ko sang maayo si Susan. Agod nga mangin komportable ang pamatsyag niya. Oo, Nay. Ay, Diyos ko. Isa ka bata nga babae. Katahom sa iya. Nadumduman ko naman ang bata ko nga nahulog. Kag si Ben nga subong. Nalubong dito sa likod sa simbahan. Nga nagahibi ka, Luisa? Luha inisang kalipay, Nay. Nalipay ako nga nakabata na si Susan sang maayo. Natulugan siya sa sobra nga kakapoy kag kasakit. Ara ng ambulansya. Hindi na lang ako magkadto sa ospital, Nay. Tay, maayo ng kaimtangan ko diri. May midwife man nga makadto diri sa akon buwas. Kani hindi na lang ako magkadto dito sa ospital, Susan, usisaon ka lang nila. Kag mabalik naman sila gilayon sa ospital. Nakahali na ang ambulansya. Kag naplastar ko na si Susan sa iya hulot. Kag kaupod niyang iya anak nga nagkakatulog. Apang, hindi ako makahangop. Gabi na siya sang magpauli. Kag nagakumod siya. Nga iya ko do sala ang tanan. May gasgas siya sa butkon. Kag inpamangkot ko siya. Kung nga nakaangkon siya sang gasgas. Apang hinali lang siya nagbatsyag sang kasakit. Nagalubid siya sa kasakit sa salog. Kag hindi na siya makasaka sa ibabaw. Kani, ginhatagan ko siya sang habol. Kag dira na lang siya naghigda. Hindi gid ako makapati. Kadasig lang. Luisa, sino ba lang amay sang iya anak? Wala ako makahibalo, Nay. Wala siya makasugid sa ibo? Wala, Nay.
Sugiran mo ako kung makahibalo ka, ha? Ina akong magpasugot si Susan, Nay, nga manugid ako. Kalain sang ginahimo niya sa imo. Apang ginaulikdan mo siya gihapon. Maayo ka nga pagkamagulang, Luisa. Nay, nagsugid bala siya sa imo kung sa diin siya maghalin? Eh, wala siya magsugid. Magluwas nga mabata na siya kuno. Ay, salamat. Salamat kay Ari ka diri, Luisa. Sang primero, nagapanik ako. Wala ako makahibalo kung anong buhaton ko. Maayo kay Ari ka na. Pasado las 12 na inis ang gabi. Nga, dala kong kaldero? Nakaibalo ako kung diin ka naghalin, Jonar. Nakikita ka sa isa ka babae na ginatawag kay Susan. Nagaplano ka mga malakat sa malayo? Wala ka sang huya. Kinpasalig mo lang gadi ako? Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Pamatiiman ang matahom nga drama, Rosie. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio